Sa number 4, 200 ka mga handheld metal detector nga ipanagtag sa mga eskwelahan sa Bacolod, nag-abot na. Natala na nga ipanghatag sa mga pampubliko nga eskwelahan sa syudad sa Bacolod ang 200 ka mga handheld metal detectors. Ginsiling ni Attorney Jose Martigo, Secretary to the Mayor, wala sang may gingasto ang syudad sa pagbakal sini bangod gindonate initanan sa mga abyan ni Mayor Greg Casataya. Dugang niya, ginahulat na lang sang syudad ang listahan sa mga eskwelahan gikan sa Department of Education Schools Division of Bacolod agud matumod kung pila ka mga detectors ang ihatag sa tagsa ka eskwelahan. Sunod naman kay Mayor Casataya, ginahanda na sang syudad ang pagbakal sa mga walk-through metal detectors para sa mga talagpo nga mga eskwelahan. Sanig sa plano sang local school board, ang mga eskwelahan nga may masobra sa 2,000 ka mga estudyante ang pagagutangan sa mga walk-through nga metal detectors. Nagpasiguro man si Casataya nga ginatinguan sa syudad nga mapabasko kay security sa mga eskwelahan agud mapatuman ang kalino. Again, we thank everyone upon hearing the need for this, called me up at naghatag voluntaryo. And on my part, nagpapakalma kami para at least kung mas padasig ni kung proseso sa government, it will take close to 2 months. Right? So the need is now, that's why i-release na mo siya today. 200 ang so far ang padulong sa ako daging na pabakal for mga 200 na nabilog mo. But if may need pagid, we'll just purchase. Ang napaka-importante nga may ara lang kami na idulong subong sa aton ng mga public schools sa Bacolod while the bidding process continue for the need pagid for the enhancement of our security sa tanang mga public schools sa Bacolod. Pila ka percent na